Mga breeders, operators, kag manugbulang, gapang hakroy sa ginpapanaog ng mga pagsulundan sa pagpatigayon sang bulang. Kapulisan aminado nga nabudlayan sa pagpatuman sang kasuguan. Yaring balita nga aton gintutukan. Base sa Memorandum Circular No. 2020-140, kinmanduan sa Department of Interior and Local Government ang mga local government unit nga regulate ang pagpatigayon sang bulang sa ila na sakupan. Ini matapos gintugutan na sang IATF ang pagbulang sa mga lugar nga yara sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Apang nadismaya ang mga breeders, operators kag manugbulang sa mga pagsulundan nga igapatuman. Magluwas sa minimum health standards. Ginadumlian ang mga tumalanaw. Hindi man pwede ang online o kon remote betting kag mga live broadcast o kon telecast sang bulang. Kung paglantaw sila, technically, do ginabawalan lang no? Ang pagbulang naman. So technically, hindi mo na sa bulang po na muna gali ang patakaran. No? Sa taga-sultada, 11 katawo nga napasugtan ngera sa sulod sang bulangan. 3 sa sulod sang Royda, 4 ka owner nga may tig-isa ka handler. Wala sang singgitanay sa mga tayanay. Kung may mo cashless ang baydanay pagi sa e-wallet kag ginadumlian man ang mga live streaming devices. Pero sa bulangan, kung i-allow lang tani sang IATF, pwede kit i-regulate sa maayo nga pamati. Rather than sang wala pa ni nag-insugtan ang bulang, sir, damo-damo bulang sa mga remote area. Aminado naman ang kapulisan nga dako ang pagpanghangkat sa pagpatuman sa mga pagsulundan. Magapatigayo naman sila sa monitoring kag inspection sa mga bulangan para masiguro ang ginasunod ang kasuguan. Through the executive order of the governor, I immediately directed all the chief of police to take time coordinating with the local executive and other local government agencies. Dahil ang DLG nagasiling monitoring and reporting. It is the responsibility of the local government unit to do the report. Nagsapol na mga Breeders Association para magdihon sang ila position paper agud isumite sa IATF. Upod kay Hans Desierto, Cedric Baluna, One Western Visayas.